Opdenay kita tubtog tak nala stress, inyo kubos nga lagad si Tita Wilma, nga magadulong na naman sa inyo sang kaundan sa aton pagpangalagad karon nga adlaw. Aton paglingaw man sa inyo paagi sa pagbasa neton sang sulat, nga ginapadala diri sa This Is My Life. Inyo inagihan nga nakatag sa inyo leksyon o kung nakatag man sa inyo inspirasyon sa kabuhi. Problema man nga inyo ginaangkon, yes, very welcome gid na diri sa This Is My Life. Kag i-share nato nina sa mga palangga may naton nga mga tagpalamati nga sa diin ilaman magkuhaan leksyon o kung mangin inspirasyon manila o kung magamit manila bilang palahinandigan nila sa adlaw-adlaw man naton nga pagsinalayo sa aton tag sa kakabuhi aton man tag sa ka horoscope pagi man sa inyo tag sa ka zodiac sign. So, bantayan man ina. Mga reactions ninyo, mga suggestions, recommendation, piece of advice, sulat ka mabasa neton. Ara lang aton sa niya text hotline. Aton text hotline sa mga nag-aupo dira sa ilang mga radio. Ara kita sa 0963 757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas man sina sa mga kaauturan neton, sa mga palangga man neton nga mga tagpalamati nga nagaupod online. Yes, ara may chat room kita dira sa iton FB Live, no? Sa iton FB Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Na pwede gid na ninyo dira ma-send sa iton sini chat room. Magluwas sina pwede may nato ni na ma-like kag ma-share kag syempre iban pagid nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod kag ang aton man mga natipon nga mga balita sa news center na pwede kid mga flash reports, breaking news, dalag ko nga mga balita nga pwede naton mapaambit sa mga kauturan naton nga ato sa mga malayo nga lugar, mga kapamilya naton, kaabyanan naton nga ato sa iban nga pungsod para mabulong man ang ilang kahidlaw kapung auderiya sa aton sa Pilipinas. Okay lang na siya, na? Kag, syempre, doon ka namin isang panyagan nyo, ha? Bakita ko gina KBL. Doon ka namin isang ilakaon. Pagkatapos ang ila paaslong batuan, singko bisan sa bawlan tani, paigupan nyo man. Kung nakahigop, gid. Lain ang aslom sang batuan, no? Yes, KBL. Langka, baboy, kag ano pa, gid? Kadyos. Daya mo na siya. Pati namin na ng ila panyaga, na? Sa inyo yan, nung inyo panyaga, na anong inyo ginsaluhan sa siningation kabalo man ninyo kubos nga lagad si Tita Wilma nga ara lang kamo naga upod sa This Is My Life sa inyo man dira na hamtangan samtang nagahilay-hilay nagapulo pa huway nagapiyong-piyong ang mata pero palamati na nagaupod sa ilang mga radio diri sa iton sa This Is My Life ang iban samtang nagabiyahe ha extra careful lang samtang nagadala sang salakyan kagang iban dira ara sa ilang mga tiyanggi iba naman ara sa merkado samtang nagapaligad-ligad sang oras kay ti sa siniiya nga mga inoras na sa mga merkado sa mga tapangko matulutawhay kay ti mainit ang aton sini panahon na so samtang kamo mandira nagapaligad sang inyo oras extra careful man sa kainiton sang aton panahon updanay lang man kita diriya at sa gihapon ay tubtub tak na alas stress kag sa mga naka FB live man ara lang gid na ara lang gid updanay man kita dira inyo naman mga kung ano man inyo mga greetings dira ara lang mga opinion ninyo sa sulat nga mabasa naton sa sininga hapon ano na naman ang aton nga basahon nga sulat sa sininga hapon no? Ang kaundan sang sulat na nga aton pagbasahon ini siya na byuda na siya ng atong letter sender byuda na siya kag nakaobra ini siya sa iban nga pungsod nan byuda siya may mga anak nakaobra sa iban nga pungsod nakaangkon sang anak kag medyo may problema nga nagtuhaw that's why nga iya man gin share sa aton ang iya sini isa no ka chapter sang kabuhi nga nangin problema sa iya sa karon ang nahatag nga problema sini so upod man sa inyo mga reaction inyo man mga suggestion pwede nyo ina karon ma-share after naton sa pagbasa sang sulat
paagi sa itong text hotline, send nyo lang dira o kung sa itong man chat room. No, pwede ginin nyo dira ma-type kag, ma-forward, or yes, ma-forward, yeah, there is that this is my life. Gani, relax lang mga anak, pero anong pulo pa si plata, ni tawe karon nga hapon man. Kay ti, as always, kita nagapahanumdum sa inyo sang paghalong, hindi ba na? Wala gi ko'y gauntat sa inyo nga magsiling halong. Kay ti, nakaugalian na naton, kag naanda na naton nga kung magwa kita, nagagamit kita sang face mask. Ambal gani isang iman, hindi na nakatido, wala naman. Pero sa gihapon kami iya, nga ara sa media, sa gihapon padayon nga naga-remind sa inyo, kag nagapahalong sa inyo, nga hindi kita lubos nga magkampante, no? Magluwas ang kainiton sa aton panahon. Kay lately, syempre, sa iban nga nakabati na, sa mga wala pa, ang purpose lang ni Tita Wilma sa paghatag sininga informasyon, awareness lang, na? Awareness lang nga kinahanglan maghalong kita. Kay aton na departamento sa ikayong lawas ko nga aton sa ni Department of Health nag-confirm na mo, nag-confirm nga may ara na local transmission sining Omicron, di ba? Tapos to Omicron gid lang niya. Omicron sub-variant. Bot silingon ang Omicron nga ato na experience sa nakaligad nga baw partigid ato iya, no, nga nakahatag kag nakatandog sa aton tanan. May ara subong na confirm diri sa Pilipinas sub-variant sang Omicron nga BA.2.12.1. Kay nga may ara ginpatigayon nga maid-id nga pagpangusisa ang University of the Philippines, Philippine Genome Center o kung UPPGC, ang UPPGC Visayas, diri sa Angton sa Visayas, ang Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM, kag ang mga lokal nga epidemiology kag tanan man nga mga surveillance unit gin-confirm inati ang hambal sang Department of Health ilan na natumod sa mga local cases nga hindi maka-connect insakto na Tita Wilma, no? Hindi lang gali diri sa aton sa suno sa DOH, nakahibalo na sila nga may mga kaso sa NCR sa Western Visayas region, ara kita dira, kag sa Puerto Princesa, no, sa Puerto Princesa City dito sa may Palawan. Ti ang mga ang local transmission nga ini nagatumod imini sa mga local cases nga hindi nila yung makonect or maangot sa mga cases nga may international travel history. Sa mga pinaka-latest nga evidence na hibaluan, nga mas nga, gani sa nakambal na natin before, no? Wasang wala pa ini nakasulod sa Pilipinas, mas ini siya nga makalalaton ining Omicron variant BA.2.12.1 bangod sa dugang nga mutation, no? Nga ginkumparar sa original nga Omicron strain. Ti wala man ini matuwa, masiling naman nga wala man ini naobserbahan nga nagaresulta or nagadulot sa sang malala iya nga balatian, pero makaanugit siya, makahalit sa immunity sang isa ka tawo. Ti once nga maghuyang ang aton immunity or ang aton immune system, kag kun may ara ikaw ginaantos nga balatian, mahuyang ikaw, especially nga aton mga senior citizen, ang aton mga may comorbidities, sila gid ang aton sini halungan. Tandaan gid naton ina kay hambal gani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, now that we have local transmission in Omicron BA.2.12.1, we must act fast. Kinahanglan maghulag gid sila sa gilayon. Nya we are asking our health facilities and local government units to actively look for cases. Kinahanglan gid. So bilang sabat pabaskugon sang DOH ang paghulag nila nga matumod sa gilayon kag patigayuno ng isolation sa mga pasyente, ilabi pa gid, no, ang preparasyon sa mga facility sang
ikasarang sa mga facility may angot sa aton health system. So kinahanglan lang gid sa aton, no? So far sa karon ng hambal man sa aton na Health Secretary si Francisco Duque III, ang record sa karon sang Pilipinas angot sa sini nga subvariant sang Omicron is manubo pa, no? Masiling na manubo pa naman, no? Ang galing kay amuning masiling na ton timely, no, kinahanglan gid, no, karon nga panahon kinahanglan gid ang iya dira target sa mga wala makapabakuna nga oy magpabakuna na sa mga wala pa makabaton sang primary vaccination kag booster shot ano man so hibaluon neton ina mga anak kinahanglan lang gid sa gihapon si Tita Wilma naga-remind lagid naga-remind lang gid sa inyo nagapahanumdum lang gid sa inyo man sa aton tanan. So sa gihapon himuoy naton ang mga minimum health standards na ang face mask aton alcohol kag ang pag-observe sa gihapon sa social distancing kay ti ato nagin man na obserbahan ay kun din tong gaginutok nga tao daw wala nagidiya no mabatyagan na gid naton nga naghalog na gid ang aton mga kauturan angot sa pandemic na ini. So hindi ta maghulat sang panahon nga magsala-sala naman kita kag magpalibog naman kita gani hinay-hinay sa gihapon. 1:50 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na kaytuan ining aton mga produkto from Dr. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang Okay. Hello, good afternoon sa mga naka-online again ba? Sending hugs, gidya. Tuto Dennis, Richard, Tibor, Roma, missing you. Thank you, gid, Tuto Dance, na mayong hapon lang da sa imo. Kag madamo, gid nga salamat. Ma'am Ana Sinoro, yes, gid ko no siling ni Ma'am Ana Sinoro, thumbs up pa. Salamat, bag-ulang ang amon net. Importante is naka-updanay, Ma'am Ana. Bagulang ila sini kuno net, ang ila sini wifi. Okay. Mayong hapon, Action Tita Wilma. Thank you, ma'am. Kailinit, wala ko ka-monitor sang program, sang action, kay wala internet, kay gabis. Gabisyo naman. Pero so far, subong okay na, ma'am. Okay, pasalamat kita. Nga naka-updanay kita. Good afternoon, Tito. Tamyaw lang ko family Laparan, Labaniego family, kag Esparesya family. Ang nagatamyaw si Inday Connie Laparan, sang Pandanon DSB. God bless. Good PM to listening live via FB and likewise listening on Transistor Radio. Monitor lang kami nila Tuto Kressler kag nanay niya Malin Flores diri sa Hinigaran. Armando Libuon, ari ka na sa Negros. Sang to ato ikaw sa Manila. Well, anyway, thank you, kid, na? Kay Nanay Malin Flores, good afternoon. Kay Tuto Kressler. Tuto Armand Libuon, salamat man. Nelia Heronda Mapa, mayong hapon lang. Tita Wilma, namian ko sang imo tingog buyag. Patamyaw ko da sa barangay Maricalum si Palay Negros Occidental, na? Kay Apple Gayoso. Watching from Bulacan, na. Salamat gid, Jade Chigayoso. Salamat gid. Ina, nga mabatian mo, ginapasalamatan nato ina kay Lord. Pahulam niya na sa aton para nga magkalabot man ta sa inyo. Salamat gid ha. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Good evening ko no, hambal ni Ma'am Marjorie Ward. Ma'am, thanks for the flowers, the kiss, the hearts, and the laughter you sent. Bao na kayo, human si Tita Wilma. Monitor lang sa Binalbagan. God bless Jose Mungcal Torilla. Will, Mario Buenaflor, mayong hapon. Panawagan ko ulit si Alma Aliera Guanzon sa Sipalay kung sino man ay nakabati, lihog lang ko hambal sa iya nga kung gusto niya mag-obra sa akon Vanji Sang. Barangay Bata, tawag lang siya sa cell number 0997-156-5680. I-try ko na karon liwat, Ana. Thank you, Gid. Chris Vilma Treyes, good afternoon, Tito Welms. Monitor kami sa East Home 3. God bless. Salamat, Grid, Chris Vilma. Thank you, Tita Wilma, sa pagbasa. JG. Now, JG, also thanks, man, Ana. Kag Ma'am Virgil Pinda, thanks for the love. Kay Eladio Monreal, kay Nelia Heronda Mapa. Salamat gid sa inyo. Nemyang ngipin iwayan. Monitor lang kami sa Tagda Hinigaran. Good PM lang, Tita Wilma. So, enough lang na anay, ano? Relax lang kamo daad, kabalikan lang kamo karon ni Tita We naman liwat. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
tanan tari nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat ko man sa Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, Antonio Beronio, nag-upod man sa iton sa sininga hapon, salamat gid. Kag, oy nadula na to si ma'am. Sorry lang gid ma'am. Sorry lang gid ara siya, na? Si ma'am Namyang Ngipin Iwayan nga taga-tagda hinigaran. Thank you so much gid. Kag kay Ma'am Denzel de la Peña. Nga nag-upod man sa ito na online. Ma'am Denzel, good afternoon. Thank you so much. O siling naman di sa itong text hotline. Tita We, good PM. Amon sudan manok nga Bisaya nga may kapayas kag dahon katumbal sampat gid. Rainy asang barangay Manghanoy La Castillana 4412. Salamat gid. Tita Wilma ginatamyaw ko lang taga Mandayaw 4 La Castillana. Gapamati gid sa mga taga gapamati gid sa mga taga Mandayaw Evangelical Church. Good day lang gid sa tanan nga mga taga Mandayaw. 5653, madamo gid nga salamat sa inyo. Pa-shout out naman kay Janeline nga wala obrahon kundi ang pagbabati-bati. Ay atapos na to, enough na ha? Balik kita sa normal. Wala na ya kandidato sa bunga. Okay? Relax lang ka mo dera. Miss Jane? Miss Jane Candido Hildori, good afternoon, ma'am. Okay? Dali lang, kay mabasa kita sang aton sulat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang itong letter sa karon nga hapon. Taga San Enrique, Negros Occidental, na? Taga San Enrique, Negros Occidental, nagapatawag siya kay Divina. Kag ang sulat ni Divina nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga mga taga-action radio, sa nagapamati man, kag sa tanan nga naka-FB live. Tita Wilma, isaman ako sa maukod nga tagpalamati sang Action Radio kag sa imo sa This Is My Life. Ang akon sitwasyon sa kabuhi amo ang akon isaysay sa imo kag pangayuan man sang advice. Natungod ini sa akon bata sagwa. Kabalo ka, napamataan ako sang upod ko sa obra sang una didto sa abroad. Kag natago namon ang tanan sa akon pamilya diri. Kag sa tatlo ko kakabataan nga upod ko subong nga nagapangabuhi. Tungod byuda na ako sang mapamataan sang upod ko sa obra sang una. May pamilya na siya. Gani sang primero, hindi kami kabalo kung ano ang dapat himuon para matago ang tanan. Pero subong, nakabalo na ang iya pamilya, kag bato na sang iya asawa ang mga natabo. Tungod, wala sila sang bata nga lalaki. In short, tita,
nalampuwasan ko ang pagbusong, kag nabata ko ang baby, kag nagpauli ako diri sa amon lugar, upod ang mga kabataan ko. Kag diri na lang ako nagpabilin, wala na ako nagbalik sa abroad. Malawig-lawig na nga panahon ang nakaligad, kag wala gid sang nahibaluan ang mga bata ko sa mga natabo. Ang nabalaan lang sang bata ko sa gwa nga siya tuod-tuod nga bata sang iya ginakilala nga Iloy, nga sa diin ang iya amay amo ang iya biological father. Ang problema ko, Tita Wilma, nabalaan sang bata nga ako ang iya tuod nga nanay. Kagusto kuno niya nga makikita sa akon kag sa mga utod niya nga mga bata ko sa una ko nga bana. Nabalaka ako nga basi kung mabalaan sang akon 3 kakabataan nga may bata ako sang una sa gwa, kag hindi nila mabaton ang tanan. Ina ang akon ginakabalakan kag ginakahadlukan. Basi balahaw ang manami namon nga pag-inupdanay lamudan sang kaugot kaakig kag madula ang ila respeto sa akon bilang Iloy nila. Disturb gid ako kaayo, Tita Wilma, as the subong. Amo na nga nagsulod sa pensar ko samtang nagapamati ako sa mga ginapangbasa mo sa radyo nga mga sulat. Nga siling ko ipadala ko man ang akon problema kay basi mabuligan mo ako. Nagasalig gid ako, tita, nga bisan paano mabuligan mo ako. Diri na lang kutob, madamo gid nga salamat, Divina sang San Enrique. Okay, sa aton tagpadala sang sulat sa karon nga hapon, sa nagapagtawag sa ngalan Divina sang San Enrique, salamat sa imo kag maayong hapon. Kabalo ako nga samtang nagapamati ka, ikaw ang ginatumod ni Tita Wilma kag ang mabudlay kay ti wala pa mahibaluan sang imo mga kabataan. Ha? Pero tandaan mo nga wala sang likom o kung wala sang sikreto nga magapabilin nga sikreto tubtubsan o. Na? Kag wala sang problema nga wala sang problema nga madula kung hindi mo pag-atubangon kag pangitaan sang solusyon. Ang problema magapabilin nga problema kag may kahigayunan pa nga labi nga magadako inang problema. Ha? Muna siling ko maghinulsul ka man, ulihin na. Ara ng tanan. Pero nothing to worry. Simple lang masiling na si Divine nga. Simple ka lang tawid, maghambal nga. Maging na ko siya, hindi ka magkabalag ka, hindi ka mag-worry. Pamo ka na. Problema gid man ina, pero hindi mo pag itutok ang tanan. Hindi mo pag itutok ang imo balatyagon kag paminsaron kay nga madulaan ikaw sang kusog kag madulaan ikaw sang gana sang tanan, hindi ka makahulag sang normal kay tungod nga mentally, no, emotionally ara dira nakatutok ang tanan. Wala ka na sang mahimo pa sa imo kabuhi kundi ang pabukod sang kaugalingon mo kung paano mo ina masolusyonan.
Pero sa kalawigo naman sa nga panahon, magsiling ko bala ti dalag ko ng kabataan, na dalag ko ng mga bata mo nga 3 kabilog, may ara na ganing isa pang buhi, ang isa ti nakagraduate naman ina gani kag nagatrabaho na, ang isa manugtapos naman. So, buot silingon ining bata mo sagwa, soltero na. Hindi na ini mabudlay sila pa intyendihon. Kay kun ano ang katuyuan mo sa pagpasimpalad mo sa iban nga pungsod, kag kun natabo man ato, natabo na ato, nakaligad na ato. Kung makita sang kabataan ang imo man pagsakripisyo kag pagantos para sa ila, kag kun ano ang ila na abtan subong, sigurado ako nga maintindihan kanila kag mabato nila nga may utod sila sa luwas. Di bala? Ako feeling ko nami ang relasyon mo sa imo mga kabataan, amo na nga nahadlo ka nga basi hindi nila mabaton, nga basi kung mahibaluan nila maguba ang ila pagtanaw sa imo, madula ang ila pagrespeto sa imo, kag ang pagpalangga nila sa imo, kag ang mga magabulos amo tong hambal mo kaakig na mabudlay ginman kalain siguro sang buot pwede nga nakahimo ikaw sina nga kasalanan. Pero that time sang paghimo mo sina nga gintago mo ina sa ila, wala naman ang ila amay, di bala? Napatay na ang ila amay. So ara naman ina, no? Di may man kay ginako mo man nga agali ang amay sang bata nga ina may pangabuhi. Pasalamat ka sa Dios nga wala natago ang tanan sa pamilya sang lalaki, kag nabaton kag naluwas ikaw sa problema diri kay kun diri mo pagindala kabalo ka naban nga daan kadamo sa mga marites sa palibot, di bala? Pero sa bagay ako naghambal gid ko nga hindi ta kun ano man ang problema ta, ano man ang nagakatabo sa aton pagpangabuhi, hindi naton pagsapakon ang ihambal sa mga marites kag mga mirasol sa palibot, kay nga ang ila mamantay lang na sang kabuhi sang iban, mangumento, manghikay, mapakanubo. Importante nga kamo nagaintindihanay sa sulod sang panimalay, importante nga may paghigugmaanay, kag sa nasiling na naton maayo ang relasyon sa sulod sang panimalay. Amo na iya ang imo intindihon, amo inang problema nga dapat mo atubangon. Pero kinahanglan magpangamuyo ikaw. Pangamuyo gid ikaw divine sa mahal nga Dios, na hinulsulan mo naman to ang tanan, gani sa mga anak mo magpangayo ikaw sang kapatawaran sa ila, sa pagtago sang sina nga sikreto, kag sa imo man plano sa karon nga ipakilala ang bata nga ina, ang soltereto nga ina sa iya sini mga utod, na maintindihan ka na sang imong mga kabataan nga ay may ara gali kami utod sa gwa. Iban gani na malipay pa na. Hindi naman na sila maghinisaay. Why naman na guro jealousy nga magwa kay ti dalag ko kag hindi man lipod sa ila kun daw ano iya ang imo nga pag-antos kag pagsakripisyo, na liwaton ko gina, kag nga sa diin ginatubang mo ang tanan nga kabudlay, pag-antos, pagsakripisyo, sing bugos mo nga kaising, may bugos mo nga kaisog na tanan nga mga pagtilaw sa kabuhi imo ginatubang lamang nga mapadako sila kag matagaan sila sang maayo nga edukasyon, di ba la? Humalin sang napatay ang ila amay. Kag sa kaluoy sang mahal nga Dios, na suportahan mo sila, napadako mo sila, kag natagaan mo sila sang maayo nga edukasyon. Kung natabo man nila sa imo, hopefully, kag magpangamuyo gid nga mabaton kag maintindihan nila ang tanan. Kag mabato nila kag maintindihan man nga may utod sila sa gwa, kag mabato nila sa bugos Manila nga balatyagon. Amo na siling ta nga bisan magkainano, wala sang likom nga hindi mabuyagyag, gani mas maayo nga ang natabo nga ina nga ang natabo nga ina mas maayo nga
mabukara na subong. Kay ang bata mo to amo gidya ang naga-take effort no na nagapaninguha gid siya nga makilala ikaw in person. Nabato niya ang iya pagkatao kay ginsugid man sang iya ginakilala nga iloy na iya ginakilala nga iloy kay ginakabi gid siya nga tudtuon nga bata. So kun ano man ka mahinang panon atong bata nga lalaki, ipangamuyo mo sa mahal nga Dios nga amo man ina ka mahinang panon ang tatlo mo ka kabataan nga bukas ang ila tagsa kabalatyagon nga mabaton ang kamaturan. Ato ba nga ang tanan nga may bugos nga kabakod? Na problema is problema. Problema hindi naton matalikdan kung hindi naton mapangitaan sang solusyon. Magsalig ka lang sa mahal nga Dios, na salig ka lang sa mahal nga Dios. Magpangamuyo ikaw sang himpit na kaga magpray ka kay Lord nga gusto mo lang nga mapahamtang sa maayo ang inyo pamilya. Na lamas labi ka dapat pagid gani nga mas labi ka nga magpakaisog kag magpakabakod na himua ina magpakabakod ka kag pagkatapos mangamuyo ka nga punon ni Lord sang paghigugma ang imo balatyagon kag tungdan ang imo pagkailoy sa imo kabataan, tungdan ang imo mga kakulangan sa ila kag tinguhaan mo nga mangin maayo man ang ila relasyon. Pinakamaayo dira is planuhon mo gid sang maayo ang tanan. Di bala? Planuhon mo sang maayo kung san-o kamo makitaay sang bata mo nga ina nga lalaki kag san-o mo siya ipakita sa imo mga kabataan nga mag face to face na sila na himua ina sa isa kam maayo kang makabing naton bala reunion but silingon ang pag-inupdanay sang mga mag-ululutod, pag-inupdanay, pagkilalahay kag mag-inupdanay sinang imo kabataan kag kabata mo sa luwas ti mga kabataan mo na ina na kag syempre ina tanan hindi imposible mahimo mo ina tanan divina sa bulig man sang mahal nga Dios. So hindi ka maghagay gid pra problema, hindi ka magpabugat sa imo kaugalingon kundi tindog ka. Tindog ka patawhaya ang imo pensar kag balatyagon, magpangamuyo ka kag maghimo ka sang pamaagi kung paano mo inatanan masolusyonan. Kaysa nahambal na naton kung hugot ikaw nga nagapangamuyo sa mahal nga Dios, kay ti amugin man inang imo kinahanglan, amo na ba lang siling naton nga ang Dios nagapamati sa aton 24/7 every second of our lives. Wala nagakatulog ang mahal nga Dios. Kay tanan kita iya ginatamod, tanan kita iya ginatulog kag nagahulat siya sa aton pagtawag sa iya. Kag once nga mabatian sang Ginoo ng imo pangamuyo, itudlo niya sa imo, tuytuyan niya ikaw sang husto nga banas, husto nga solusyon nga dapat mo himuon. Hindi ka magdula sang paglaom kay ang tanan-tanan sa aton kabuhi may solusyon. Tagsa kapag tilaw nga nagabot sa aton kabuhi, pagtilaw sang Ginoo kun asta or tubtub diin kita nga magasalig sa iya. Importante hindi kita malipat nga ang Dios among nagtugas sa aton, siya ang magabuot sa aton kabuhi, kag siya amo lamang ang makabulig sa aton. Tungod siya man, amo ang nagluwas sa aton sa mga kasalanan diri iya sa kalibutan. Kabay pa, inday divina, nga i-bless ka gid ni Lord, tungod ang imo handom indi malain para sa imo pamilya. Kabay pa nga mahugpong mo ang kabataan mo, na mapaupod mo ang imo tatlo ka kabataan nga aragid sa imo puder kag ang ining anak mo sa luwas. Sigurado magamaliphayon kamo. Kag amo ina makahatan naman sa imo duga nga inspirasyon. Hindi
kung may jutay nga pagkanega, hindi magpadala-dala, kay kung diin pa na bala nga nagapaningwa ka, kang nagalapalapit ka sa mahal nga Dios, abaw si taning, managiluot, gina siya mangita, gina siya bisan gamay nga space, nga makasalot sa imo nga, kag mangduha-duha, kabalisang dapat mo himuon, tandaan mo nga, hindi kagin magduha-duha. Magsalig kagid sa mahal nga Dios. Kabay pa nga ang natugda ni Tita Wilma na nakahatag man ka mag-an sa imo dughan na ang pagbinag-binag sa sitwasyon, wala ka sang dapat kabalakan, problema is problema, kinahanglan pangitaan solusyon, magpangamuyo, mangayo guidance sa mahal nga Dios, nga tudluan kita kung ano ang dapat naton himuon, tuy-tuyan kita. Kung ano nga banas ang aton usuyon para maangkon naton ang solusyon sa aton ginaangkon nga problema. Ha? Divine? Salamat, Gid. Ha? God bless sa imo, Gid. Kag, yes, don't worry. Kayo pod kamay ni Tita Wilma sa aton mga prayers every day. Wishing you happiness, kag syempre handom kuman nga mangin bugos ang imo pamilya, nga makaupod mo ang apat mo kakabataan nga wala sang problema. Mabaton ang tagsa-tagsa, kag mangin malinong ang pagpangabuhi nga may paghigugma. Salamat sa liwat sa imo Inday Divina dira sa San Enrique. Kag sa iban man naton dira nga mga kauturan, kung mai-share ka mo diri nga mga istorya sa inyo kabuhi, nakatag sa inyo leksyon, o kung nakuhaan man ninyo leksyon, di ba? Hatag sa inyo inspirasyon, o nga nakahatag man sa inyo problema, or magamit man bala bilang palahinandigan sa iba naton nga mga kauturan, pwede gid. Padala nyo lang diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Hindi gani, pwede nyo man mapadala sa ito na Facebook page, Action Radio Bako. Sa itong Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kaya mabaton ko ina sa akong messenger. Hindi gani sa akong man personal nga account, Wilma Antupina Sugaton. Okay? Yes. So, relax lang ka mo dira. Dugay-dugay sa pagbalik ni Tita Wilma. Tanan ninyo nga mga reactions. Pwede na mabasa na diri on air. Mga reaction, suggestion para sa itong letter sender pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Okay, Ma'am Elizabeth Gumala, good afternoon, Ma'am. Siling ni Ma'am Elizabeth, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Stephanie Marie Toledo Chua. Stephanie Marie Toledo Chua on her 28th birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you. Thanks for the prayer and the hearts you sent, Ma'am. Thank you, God. Diding alohamiento, mayong hapon, Action Tita Wilma. Inday Jean Hisulgon, dira sa may Valladolid, sa Bebs Mangustan, good afternoon, man. Tita We, good afternoon. Good afternoon, Gid, kay may Gid mo, Present naman kami diri sa may Celine Homes. Please tamyaw. Kay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Salamat, Tita We. More power and God bless you and your family, Tita We. Sa imo man Virgie, kag sa mga circle of friends na tondera. Thanks for the prayer. Thanks for the love. Okay, good afternoon, Tita Wilma Panyagata, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat. Keep safe always. Keep safe always. And God bless. Raymar Beranyo Lingoste. Miss Jane, nag-greet na kita kaina. Miss Jane Candido Hildori dira sa Sumag. Thank you, Gid. Kainday Atiya Kim Eriman, good afternoon.
Good afternoon, Action Wilma Sugaton. From Ma'am Marilo Trevilla Catinoy. Ma'am, thank you. Good and good afternoon, ma'am, sa imo. Aha! Tita Wilma watching live from Barangay 29, Bacolod City. Pag-greet family Morales with Ryan Bisagas and Raymond Berida. God bless. Halini na kay Leia Morales Berida. Ay na sinoro, correct again, no? Karon tala na basahon, ma'am, imo nga, imo sining opinion and advice aton sini letter sender. Gani, relax lang da, ma'am. Na Rosemary Kibrar, kagaraman sa Nelwin Tilieran. Salamat, good afternoon. Ronaldin Nicor, kag kay Rudita Trinidad Cruzet, ma. Floor na mo panela, good afternoon, kag kay Aj Rob Chanet. Kay same as usual. Samantha Lee, kag kay John Ray Nueda Rikina. Salamat, gid. Belmondia Brillantes, good afternoon, Miss Bell. Na, salamat gid sa imo and good afternoon lang dira. Na, yes, enough na lang naguro. Raman si Ma'am Nemia Ngipen Iwayan. Na, monitor lang sa Tagda Hinigaran. No? Good afternoon lang ko no, Tita Wilma. Na, okay. Kay Sir Robert Roma, Ati Wilma, tamiyaw ko lang Helen Ledesma, Nestor Tax Santander Jr. from Isabela. Robert Roma, thank you, Gid. Okay, enough na lang, nanay. Balikan ko lang karon inyo mga greetings. Salamat, Gid. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyon na tayo! Presyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod. Balikan anay naton sang makadali antes kita mag-horoscope. Ang pilaman ka mga opinion sa ngaton mga palangga nga mga tagpalamati na sa ngaton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga naghatag man sang ila opinion para sa aton letter sender kay Divina, no, or Divine karon iya nga hapon. Siling ni Ma'am Ana Sinoro, siling ni Ma'am Ana, correct gid action, Tita We, insakto gid ang advice mo, agree ko, dapat pangamuyuan niya gid, pangamuyo lang, nga maayo lang ang madangtan sang tanan. Ma'am Ana, salamat gid. Siling naman ni Ma'am Marjorie Ward, Divina, natabo na ina ang imo life story. Face the fact, kag isugid mo na lang sa mga bata mo, para may peace of mind ka, na may peace of mind ka man. Hindi pagdala ang imo ginatago na hindi mo bala pagdala-dalahon, prayan mo na lang ang tanan. Yes, pangamuyuan mo na lang ang tanan. Yes, Ma'am Marjorie, salamat gid na pa-shout out ko action Tita We, batch 69 reunion sa Central La Carlota Elementary sa May 2022. Oh, salamat gid. Hambal naman ni Ma'am Virgil Pinda, Tita We, ang ma-advise ko sa iya, ianay pa intindiho ng iya mga bata. Kag sugiran niya gid sang kamaturan
man nga may utod sila sa gwa. Kag hindi na niya paghulaton nga ang mga marites pa ang makapanugid sa kabataan niya. Correct. Pray always kay God. Kapit ka gid sa iya. Ma'am Virgie, salamat gid. Na insakto gid na. Sinoro family kag Pilar family dire sa La Carlota naga-monitor gid. Salamat Ma'am Ann. Si Nanay Isabel man kag si Sir Eddie Lau sa Victoria City. Salamat man ara gihapon kag kay Jubel Geranggaray. Sorry. Kay Jubel Genggaray na deghiya mayong hapon man sa imo kag syempre salamat gid baw ho nga mga anak kag din pa to di kagina may ari pa ko di kagina nga nasiplatan nga iya sini opinion dali gid lang. Si Daday kag Flor Sinoro baw ga monitor gid sila kuno. Hali naman kay 1591 at Wilma, good PM. Kung ako sa iya isugid ko na lang ang bantuod. Kabugat nga may ginatago ka sa imudughan. Kay wala sang ginatago nga hindi man madiskubrihan sa ulihi. Kag basi makahatag pagiduga nga problema sa iya. Salamat gid. Siling naman ni 3566 to Wilma, good PM. Ako kay Divine sugiran niya na lang 3 ya kabata. Kay dalag ko naman sila ta. Utod man na nila. Tatamyaw ko lang dayon family tribo obrike. Tabugok ni salamat gid. 3566 salamat gid. Baw nga mga anak. Salamat gid ha. Siling naman ni 2943 to Wilma maayong hapon sa imo kag sa sender ang dapat siya himuon sugiran niya mga bata iya kag pahangpon lang para hindi na maglibog iya ulo kung magpakikita ginman ang ila utod. Salamat gid 2943 Good PM tawe, ma-pray siya kay Lord before sa face-to-face sa gwa yang anak kay maintindihan sang mga anak ya kay may kay biktima lang siya sang circumstansya. Wish ko happy pana mga anak ya makita ang luwas nila nga bagta Tita We. Salamat gid. Okay? From NHA Pahanukoy 4537 salamat gid abaw. Okay, enough lang na anay. Ma birthday greetings nanay before sa aton horoscope ha. Okay, happy birthday sa aton mga celebrators for today, May 18, 2022. Bao happy for 51st birthday. Happy 51st birthday Tito Rivon, Sangla Carlota from Menmen Yashi Kid Nover Espirito. 7419. Madamo gid nga salamat kag maayong hapon. At kag kay Stephanie Marie Toledo Chua, happy 28th birthday. Halin naman kay Ma'am Elizabeth Kamala. Thank you gid. So sa aton mga celebrators, salamat gid and good afternoon sa inyo. No? Salamat gid kag syempre sa mga celebrators napon. Celebrate lang kamo kag mag-enjoy. God bless gid sa inyo. Tenan, stay safe and wishing you all good health. Ma-horoscope na si Tita We. Pa mo ka na. Tita Wilma, life is boring without a drama. Agree ko da, ma'am. Thanks gid, Ma'am Marjorie. Horoscope na kita for today. Miyerkules, Mayo 18, tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Taurus. Okay. Ang mga Taurus or Taurian, ang inyo horoscope karon nga adlaw ni gasiling amo ni mga Taurus galio. Abril 20 tubto Mayo 20 na tao sila Abril 20 tubto Mayo 20. Inyo horoscope na gasiling hindi ninyo pagbag-oha ang inyo mga plano. Kay nga atuhay sa inyo ginapatihan ang matabo. Isa ka pareho mo or isa ka Aries.
Isa ka Aries ang magahatag sang hinakit or kalain sang buot sa imo karon nga adlaw. Pero abi balan nimo or ninyo mga Taurian, maayo kag yes, matawhay nga pagdumala ang imo dapat himuon para mangin madinalagon ikaw. Sa bahin sang imo trabaho o kon sa bahin man sang inyo puluyan. 3533 kag 40 ang mga maswati nga numero. Yellow is your lucky color. Sa mga Gemini, yes, ang mga Gemini. Ang mga Gemini, amo ining mga natawo Abril 21 tubtob Hunyo 21. Ang mga Gemini, malipayon kag matawhay ang adlaw sang mga Gemini. Madula ang mga problema, na butsing ganon, kung may problema man sa inyo, puluyan, masolusyonan ina. Kag ang imo love life, baw, malipayon kag very colorful. Yes, Gemini, Jesse 8:26 kag 34. Jesse 8:26, 34 kag 39 mga maswati mga numero. Peach is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, mga Cancer. Ang panahon sa karon sa inyo nagaugyon gid. Nagaugyon kung may ara ka mo pilirmahan nga importante nga papeles o kung may ara man kontrata. Yes, ginaugyon na sa panahon. Kag bisan pa kung magkuha, let's say Cancer yan ka, kung may makuha ka mo examination, wow, daw dako ang chance nga mapasaran mo ina kay yes daw time mo gid subong. 4828 kag 30 mga maswati nga numero. Blue is your lucky color. Mga Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 23. Ang mga Leo may problema sa ginaplano nila nga may upang sa mga ginaplano nyo na may plano ka mo nga itampad or ipautwas or ibuyagyag ang kung ano manina. Kung may ginatago ka mo sa inyo dughan o kung may problema, may problema kung paano nyo himuon ina. No? May madiskubrihan man ikaw or may mahibaluan man ikaw nga impormasyon nga